Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Maayong gabi, Action Bray, sa aton mga listeners, maayong gabi. Ari idulong naton lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi. Martes kita karon, Hulyo 27 tuig 2021. Sa kapungsuran naga-impluwensya ang habagat o southwest monsoon nga pinakadominante nga weather systems naton karon naga-apekto sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. May maulanon nga chimpo dito sa mga lugar sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Apayao, Zambales kag Bataan nga tugay ni isang southwest monsoon o kun habagat, while diri sa Metro Manila sa iban nga bahin sa Central Luzon, ang Calabarzon, Abra, Benguet sa iban nga bahin sa Cagayan kag kaprobinsyanan sang Mindoro upod ng Marinduque, Romblon, Northern Palawan, upod na ang Cuyo kag Calamian Islands, Antique kag Aklan may tumalagsahon nga pag-ulan nga tuga man isang southwest monsoon o sa gihapon o kun habagat. Sa iban nga bahin sa aton pungsod lakip na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan nagapabilin nga mayong tiempo may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin lamang ini nga mga pagulan ukon pagpanaguob. Halin man ini sa gihapon sa southwest monsoon ukon habagat. Ang diri sa Luzon kag Kabisayan ari na paidalom sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Halin sa direksyon na bagat na nakatungdan sa gihapon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag sa Mindanao nagapabilin niya nga may mahinay hasta sa kasarangan nga huyop sa hangin halin sa direksyon na bagat na nakatungdan sa gihapon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. So naog kita diri partikularmente sa aton localized forecast ang Western Visayas upod ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Makaagom ang kita sang may pagulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon nga aton kalangitan pag-updan lang ni sang may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob kag ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa gihapon sa nabagat na nakatungdan nga direksyon aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon naman sa kadagatan naton ari sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya nga 1.2 hasta sa 4
metros ang aton astronomical tide. Mhm. Kag alas 8 o no sininga gabi dugay-dugay ang hunas naton malapad-lapad 0.0 metro. Ang taob magabalos alas 2:02 karon sa kagahon. Aha. 1.0 metro ang kadalumon. Kag alas 6:09 sining hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak naman siya alas 5:32 buwas sa aga. Kag arita sa 26 hasta 34 degrees Celsius o kung 78.8 hasta sa 93.2 degrees Fahrenheit. Si Bulkan Kanlaon, Action Bay, naka-rehistro ini sang anom sa pagtayog. Mhm. Kag natakpan ang iyang aguab bukon baba, hindi makita visible sang haton nga satellite, no? Aha. May ginbuga ini siya nga 162 toneladas nga asupre on sulfur dioxide. Sinila nga tinalikdan kahapon nga adlaw Hulyo 26. Mhm. Kag may ground deformation o kung slight deflation o kung gamay nga pagbubaga sa iya palibot o kung abaga. Mhm. Liwat ang DOST, ang PBOLCS, in collaboration sa aton Negros Occidental Command, liwat nagapaabiso sa aton general public ag stakeholders. Ara gyapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon kag padayon gina-enforcer ang 4 km permanent danger zone. Diri sa earthquake information naton way kita may nakita nga nagtayog sa oriental side ug sa occidental side sa 24 oras sa aton nga obserbasyon. So amo nilakat sa atong nga tiyempo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system action right. May katulutaw hagid palibot ta, no? Ayo na may na. Mayo na. Sige. Sir Gan, salamat gid may gabi. Okay, welcome ngayong gabi. Yes, sir. Sa mga utod tanga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay Kilid sang Kasuban kagabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:04 na subong nga adlaw yari kita sa Martes, Hulyo 27 na 2021. Bukas na nga ton sa ring Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa ring text hotline 0963-7570874. Pwede gi kamo kapadala sa inyo sa ring mga mensahe dira, no? Greetings kag opinion sa aton sa ring mga discussions. Plus, ayo lang ko sa inyo, 2 to 3 liners lang, please, para mabasahan tagid halos tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? I-check tanay karon ining isa ka miyembro sang otoridad gindakop sang kapulisan sa kaso iya nga pagpanghimulos mga kaksyon. O si saon ta ini, ano ba lang ang miyembro sang otoridad ini? Sino ang ginhimuslan ka pilang edad? Sa pagintindi ko daw minor pa ning nahimuslan niya. Ang iban nga balita lokal mga kaksyon, nokpo karon mas dublihon pagid ang pagkapisan sa ila sining nga trabaho bilang miyembro sang PNP. Matapos nga ginmuno kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginpabugal sini ang pagduble sang sweldo sang kapulisan. Aksyon Firing Line. Samtang sa probinsya sang Negros Occidental, ginpalayag sang nukpo na amat-amat na neutralized ang nagapatigayon sang illegal nga pagbaligya sang illegal nga droga, labi na gid ang mga drug group. Suno iya sa nukpo. Sa anom, 3 na lang bilin. Aksyon Firing Line. Namuno taman ini matapos mga kaksyon kagabi, ginako kag aminado si Presidente Rodrigo Duterte nga wala gid mapapas ang illegal nga droga sa pungsod Pilipinas. Ngayon siya ang manaog na lang sa iya sinitermino bilang presidente sa 2022. Aksyon Firing Line. Samtang didto iya sa Banwa sang Isabela, ang ginreport kay nasang aga o kon kahapon mga kaksyon,
Ining isa ka nagatulotinlo lang sang iya motorsiklo, ginpalapitan lang sa likod kag induslak sang kutsilyo patay. Action firing line. Ang pila ka mayor gigaling nga motibo sinisulo sa kapulisan o kon pulis sang Isabela mga kaksyon nga nagpangimon ang suspek sining nasambit iyang biktima. Kay ang ginaupod-upod nga live-in partner sining biktima ay asawa gali nga orihinal sang suspek mga kaksyon. Action firing line. Na naman bisinday kay nagbiya sa iya sining nga babana pagkatapos naglolo live-in sa iban iyang tawo dira man lang sa tupad man lang nila. Action firing line. Suno sa pulis ang bana kuno kon mahubog action an gakadumduman niya ang mga nakaraan bla nakalipas ang iya sining nga asawa nagawalay ini siya kag nagabatsyag ti gakakitaan niya pa ang asawa niya nga upod permi ang ginbulos sa iya. Pagkakita niya, way na duha-duha, dos lako niya kakotsilyo, patay, mga kakson. Action firing line. Ang balita diri sa syudad sa Bacolod, Mayor Bing may apilar sa mga yara sa vaccination sites. Masobra 1,200,000 na ho nga Bacolod no na bakunahan na kontra sa COVID-19. Maayo ini nga balita. Action firing line. Kay kahapon may 12,016 ang nabakunahan sa syudad sa Bacolod. Today, i-check na karon abe kay City Ad ang kung pila naman. Kay kung mag-inamo sini, mag-indi dumagnubo sa 10,000 kada adlaw, dasig maangkon sa Bacolod ang ginatawag nga herd immunity sa palaabuton nga mga inadlaw. Action firing line. Samtang task force disiplina mag-augment sa mga vaccination sites umpisa subong nga adlaw. Tinusong san o pamanaksyon ang nagrinabuab ning vaccination site subong paslay mo augment. Action firing line. Dasig sila rin na Coptos Plaza tula official kag face mask. Nga pila lang to kabilog tao sa supporters ni Juan ni Albi Benitez sa vaccination center nga nagaugtas iyang mga pulis kag iban pa nga mga nagalantaw to subong pas lama kadto to. Action firing line. Pero sige, tagaan ta sila tsansa kay basi subong lang sila may mando, ma'am. Ang iban nga balita sa probinsya makaksyon programa angot iya sa weightlifting weightlifting mga kaksyon sa Negros Occidental pagabuhion mga kaksyon. Matapos nga tiba-tiba gid subong si Kuano, si Heidelin Diaz mo, si Action Dorel, si Action Eden kag si Action An. Doma umpisa na kuno sila buwas kuno mabot bit ka dumbbells kada adlaw. Firing line. Na gusto nila mag-intra sa weightlifting. O imagine mo na nga sa Heidelin Diaz subong. Makabaton siya sang 35.5 million pesos pagpuli ya buwas nga adlaw. May house and lot kag madamo nga mga salakyan aksyonan. Magluwas sina hatagan pagid siya sang 14 million pesos nga balor sang condominium aksyonan nga ginapanag-iyahan sang Mega World. Action firing line. Grabe, ang Air Asia magahatag man kay Heidelin Diaz aksyonan sang libre iya nga sakay tub-tub buhi. Action firing line. Purti yan, no? Ano pagid? Ang Phoenix nga gasolinahan magahatag man sang libre nga gasolina kay Heidelin Diaz tub-tub buhi. Action firing line. Reaksyonan, di ka pa mag-umpisa, buwas hakwat ka mga siminto kag mga kwan. Di ka mag-umpisa, hakwat ka mga siminto kag kung ano-ano pa dragon magdako lawas mo. Action firing line. Kali kay si aksyonan, si Eden kag si Durel, pang Miss Universe ning mga actuations ang lawas nila. Action Brian Borden. Action firing line. Lasiti 11 na sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon balikan tani karon na ang iban nga mga balita sa aton sini nga action firing line. Monohon ka man karon kun igin mono kuligan nga adlaw to ang mga tricycle dira sa may Abkasa, Mandalagan area nga nagasululubrang panukot sa mga pasahero bisan balik normal ng pasahero nila. Action firing line. Sa handumanan pagkabati nila nga motugin muno ko may nagpadala man din sang information. Nagasululobra mada ang panukot man nga bisan ang pasahero nagaginutok way ginbalik normal. Action firing line. I-check ko na bikon sa lakyan ini o kon tricycle. Grabe yan Nano man yung mga utod ta nga mga driver man. Di ba 20 pesos ang panukot dapat pilal na 10 pesos. O buta na 12 da abe. Sang panahon sa pandemya ginhimo 20 anay for a while. Kaya nga 50% ang karga gani.
Ti subong bisan 50% ang kargang iban ginapuno mangyapon do di gani magidog kun way sa may kalalabits likod 20 mangyapon ang bayad. What a think? Ano man nga driver taniman? Action firing line. Abi pagplupaminsar man kamo ina pasahero nga pigado man na asla. Damo na bla, ti automatic dapat balik sa pulo ang plite kung nagbalik man lang sa normal biyahe kag pasahero nyo bang ang iban. Sige lang yapon panukod sa tag 20 pesos gabaan kamo bla sina. Action Brian Warden. Action firing line. Lasiti 12 na sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon. Balikan ko kare mga balita sa lokal damo nagkadlaw sa mga kuano sa balita tabla nga sa Heidelin Diaz gintagaan sang libre iyang gasolina sang Phoenix mga kaksyon tub-tub nga ini siya ang nagakabuhi. Action firing line. Grabe yan no. Kaya sa AirAsia naman, AirAsia mo ning eroplano bla. Kung gusto niya magbiyahe within the Pilipinas kag outside Pilipinas, libre man ang sakay niya tub-tub buhi. Action firing line. Hindi ka mo mag-practice na hakwat ka mga simento da mga bato umpisa karon sa gabi kag para mag-intra ka mo sa weightlifting. Dako tsansa tadis Bacolod kag Negros kay nga ang presidente sa subong si Anay Congressman kag Anay Mayor Monico Puentebella. Action firing line. Oh, boss nga adlaw ulo umpisa na ka muna daw tulod-tulod na mo sa mga karito. Lupa minsa. Dilhawag mala ng akon pero kung tuturon yun na dako na mabulig sa inyo. Action firing line. Ang ibang nga balita maka-aksyon dito kita na sa national, bonano maning balita sa national nga tumubo na naman ang kadamuon sa COVID-19. Oo, subong adlaw nagdugang sa 7,186 naman na panibago iyang COVID-19 cases mga kaksyon sa bugos nga Pilipinas nagdulong na ini sa 1,562,420. Ang aktibo nagapabilin sa 56,477. Ang naka-recover 1,478,625. Kag ang patay 27,318. Action firing line. Samtang ang patay sa bugos nga kalibutan mga kaksyon sining COVID-19 nagdangat naman sa 4,183,299. Nagapanguna diri ang United States of America kon USA makaksyon nga may 627,039. Ang Brazil nagapangadua sa 550,800 o kon 586. Ang India pangatlo diri nga may 421,414. Ang Mexico naman may 238,595. Ang Peru panglima 195,973 ang ila sining patay mga kaksyon. Action firing line. Kakululbaan sa mga report sa ngaton sining mga otoridad kon COVID-19 ang paghahambalan rason nga hindi kita dapat gid magsalig sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Si DOH Secretary Makaksyon Francisco Duque III nagpalayag nga nagsaka sa 47% ang kaso ni COVID-19 sa subong iyang pila ka adlaw ang nakaligad mga kaksyon. Action firing line. Ini matapos ang report on results ang ila sini pagtipon sang data nga didto lang sa National Capital Region mga kaksyon tag 900 na naman ang daily nga cases nila nagligad naglambot na nato sa 400 plus. Subong nagbalik naman sa 900 kada adlaw. Action firing line. Kay dugang mo pagin ina ang diri sa aton Region 6 abi kay iban pa nga mga rehiyon ati nagasaka. Ang gusto matabo ni Duque makaksyon nga dapat patigayonon ang mabakod o maid-id abi nga case finding makaksyon ang testing dira plus ang contact tracing dira kag wake up call kuno ini sa aton tanan-tanan no. Kagabi dapat gin seryoso ni sa SONA mo naging tutukan kung anong dapat nga pagabuhaton. Action firing line. Dabo gani nagamunong sa SONA way gid mahatagan sang dako nga solusyon ining si COVID-19 mga kaksyon ti may vaccination naman kita. Action firing line. Oo, basta mo na sulit-sulit sa inyo kada gabi kita gid kabalo ang disiplina sang aton kagalingon para madula ining si COVID-19. Oy, si Juan Galio, si Attorney Salvador Panelo mga kaksyon, ang legal counsel iyan ni Presidente Rodrigo Duterte. Grabe nga pagdayaw-dayaw ya subong sa kay Heidelin Diaz iya mga kaksyon. Action firing line.
Puwerte nga dayon siya ba? Puwerte bugal sang Pilipinas. Ikaw ang nagdala sang amuna sa Pilipinas. Congratulations! Action firing line. Nakakadlaw man si ang iban nga mga kritisar siya sinano. Hinali ka lang nagdayaw-dayaw da. Dumduman mo panilo. 2019, sang binutang mo ang ngalan iya ni Heidelin Diaz nga isa sa mga nagaupod sa gusto o nga pahalinon si Presidente Rodrigo Duterte bilang presidente sang Pilipinas. Action firing line. Dumduman yun ni sa Matrix nga nagwa before. Ang ngalan ni Diaz nabutang dito nga isa sa mga nagaduso nga palayason si Duterte bilang presidente sang Pilipinas. Pero subong ho, hambal ni Panilo ho, sabaw, grabe, inspirasyon ikaw, Inday Diaz, sa mga Pinoy pagkatapos nga nakuha mo ang Bulawan. Action firing line. Ati, sige, way kaso, importante nga may nagadaya. Pero doon himo, sa subong nga daw clown siya ginahimo kaladlawan. Oy, may pila ka mga senador ho nga naghimo gid sang tikang nga inang pagdayaw kay Heidelin Diaz mga kaksyon. Kag tanan nga mga kanamian, no? Tanan nga mga insentibo dapat ihatag gid siya. Isa lang diri sa ako na talupangdan amo si Senador Laila de Lima nagpalayag ati kwan ko no ang pagdaog ni Heidelin Diaz mga kaksyon nakapadula sang kasubo nga ginabatyagan sang Pilipinas ilabi sining panahon subong sa sitwasyon naton ano. Do pareho lang kuno suno kay de Lima nga nagdaog man si ang Pilipinas batok iya sa pungsod China. Ginkumpara niya inigilayon sa to balang gin award o kon ginpaboran sang Permanent Court of Arbitration 2016 ang pungsod Pilipinas nga amo ang nagapanag-iya sang West Philippine Sea against China mga kaksyon. Action firing line. Sige, di ka na malikawan niya sa mga utod na ton nga ara sa pwesto nga nagakritisar sa administrasyon. Bisan ano lang ang matabo sa palibot, ihambing na yun i-comparison dayon sa subong nga administrasyon mga kakson. Action firing line. So far, amo na mga bulo balita sa nasyonal, subong nga adlaw, puro Sona, puro Heidelin Diaz mga kaksyon, ati mayo man kay dako gid nga bulig mga kaksyon, ano? Si Senador Ping Lacson, may palayag siya parti sa Sona, no? Nagalaom ini si Lacson mga kaksyon nga ang nabilin nga isa ka tuig ni Presidente Rodrigo Duterte matutukan niya gihapon ang korupsyon kag illegal nga droga. Action firing line. Oo, siya ara Japon, no? So nagakuha siya nagalaom siya nga kabay pa, no? Nga ini matigayon, galikiti ang illegal nga droga hambal gani ni Duterte 6 months lang papungkoy adulaon niya. Tisubong manaog na lang siya nangampo na siya gani. Action firing line. Hambal iya ni Kuan ni Lacson siya nangampo si President sa do ka double standard abi, no? Siya prote may 1 year pa. Base dako pa ang tsansa sini kag matutukan pa ni Presidente Rodrigo Duterte makaksyon ining nasambit iya nga nabilin niya nga mga binulan diri sa pungsod Pilipinas. Action Brian Warden. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Sam La City 20 na sa aton sini nga pagpangalagad. Dire kita anay man sa syudad sa Bacolod kay do ka makahatag man inspirasyon ang gakatabo karon sa Bacolod kon na bakuna ang pagahambalan kay sa pagkadamo sa nagapabakuna diri subong. Ang pag-itindi ko, ang bakuna diri sa Bacolod makaksyon, Johnson & Johnson's may ara man sang AstraZeneca, Sinovac, kag Pfizer. I don't know kung ano gid ang ginapang turok subong. Pero ang natulupangdan lang naton nga ang Bacolod nun gusto na gid nga magpabakuna. Action firing line. Ginakulang ang nagamonitor na subong sagwa sa Bacolod, no? Nagamonitor subong damo pa sa probinsya subong nga daw nagaduha-duha pa magpabakuna mo, no? Ti hindi man naton inisla mapilit, hindi man naton sila matulod kay ti katagsa-tagsa sa aton may kaugalingon nga paghangop sining bakuna. Pero gina-encourage ka mo sang aton sining otoridad nga magpabakuna kay aside sang face mask, aside sang face shield kag social distancing pati ng alcohol, ang pinakabakod nga panaming sa kaugalingon amo si bakuna. Action firing line. Now, kahapon mga kaksyon, diri sa syudad sa Bacolod, naka-record
sang 12,016 nga nakapa na-injikan sang bakuna na nari-sari ini nga bakuna mga kaksyon. So pagintindi naton, amo ato ang pinakadamo nga nabakunahan diri or sa kabilugan, ano? Amo may pinakadamo nga nabakunahan ikumpara mo sa nagliligad nga mga binubulan sa nag-umpisa gid si bakuna. Action firing line. Sa kahapon nga adlaw, nakibot man kita nga nakahiyuhom man kita sa kadamuon sang nabakunahan do ka okay gid, no? Kag today, pagintindi naton gindugok mangyapon ang ining nagpabakuna or pila ka mga vaccination site center diri sa syudad sa Bacolod. In fact, nagplano ng EOC kag iban pedra ang aton sining ITF kag iban pa nga dugangan sang duha pa gid ka malls kay nga daw nagasululobra kag daw hindi maakomodar ang iban. Action firing line. In short, ang Bacolod noon nagahara-hara na gid nga mabakunahan. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang direktor sang EOC at the same time City Administrator Madam M. Ang. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio. Si Action Brian. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati. Kaangay kay Heidelin Diaz. Congratulations, ma'am. Congratulations sa aton di kay Dodamo na bakunahan kahapon. Correct me lang if I'm wrong. 12,016 na nabakunahan kahapon, ma'am. Correct. That's our highest so far. Alin sang pag-start to the rollout ng vaccines ang March 5. Up to today, amo nang pinakataas aton pinakadako naton nga vaccination in just one day, 12,016 ka mga taga-Bacolod ang nabakunahan naton sa nagakalain-lain nga vaccination center sa Action Bright. Inang 12,016, ma'am, gintingob na ang first dose kag ang fully vaccinated na. Correct, yes. First dose na kag second dose. But sa kung tanawon sa Action Bright, sa aton nga gin-submit sa DOH nga vaccination plan, ang aton maximum is 20,000 vaccinations in one day. Ang projection naton is kung ang 30 ka vaccination centers magabukas. 30 ka vaccination centers, ang output, ang projected output naton is 20,000 katao ang mabakunahan. Pero sa kahapon, with only 13 ka mga vaccination centers, tulo mga barangays, kag tatlo ka mall, nakalabot kita sa 12,016 sa mga tao ang nabakunahan. So, we have exceeded ang aton nga maximum target dali. Kung tawon pa din. So today, ma'am, pila ang subong nga adlaw? Today, tungod wala pa nakatapos sa Action Drive, ang wala pa nakasulod ang mga reports ng aton mga vaccination centers. Ongoing sang sa isa ka mall, ang sa SMX, bago lang man ito katapos, kaya nagatali pa sila sa mga vaccines na nabilin kag ang nabakunahan. Palit na subong nila. So, perhaps, a very good estimate sa SMX alone would be around 1,200. Isa lang naka-vaccination site. Nagtawhay na kita kaina Action Boy sa nambal mo na kahapon medyo chaotic ang aton ng mga mall. Kaya sunod siyang announcement natin nga ma-entertain kita sa walk-in. Ang mga iban ng mga pumuluyo kung kautura nato na misunderstand nila nga abi nila walk-in, anybody can just walk-in. Ang buti silingon tayo sa walk-in, pwede ka walk-in ang mga senior citizens, healthcare workers, ang aton mga OFW. In short, ang priority na nga daan, amo ang pwede nga maka-walk-in even though wala sila sang schedule, hindi pa nila schedule. So there was a misunderstanding. Sa pagibray, abi nila kay walk-in will be entertained bisan sino maka-walk-in so kadamo sang taga out of town nga nagpilaman sa mga malls naton. So ginapaintindi talang subong na since into pagid
amo na kadamo ang aton bakuna, limited pa lang. Aha. Ang priority naton sa Bacolod gid. Sa ginapalo naton, ginasunod naton ang prioritization framework mo sulingon A1, A2, A3, A1 mga healthcare workers, A2 senior citizens, Aha. A3 persons with comorbidity, A4 asa na kita subong sa in fact A5 no, so but A1 to A4 ang aton gina-entertain. Aha. Okay. So, subong nga adlaw, ma'am, na-mention mo sa SMX lang, mga nagahuluhamboy, sabi 1,000, ano? More or less, ma'am, today, kung i-include ta halos tanan, ma'am, mga pilaayhan, more or less lang. Easily, siguro makalabot, kita base mga, easily, mga 7,000. Okay. Mga 7 to 8,000, ano? So, ano-anong pinaka-factor, maman, nga nahimo sa Bacolod, ongoing yapon ang aton sila information drive or ang ibang dira guro daw in kalabanan sila guro din mga workers, ma'am, ano? Para makatrabaho sila sang sulhay. Correct. Ang mga workers na para ang inang mga nagagwa doon sa adlaw-adlaw nga tanan nakita naman nila ang risk do sa exposure kung ara ka pirmi sa madamo nga tawo kay nagagwa kasi indo nga balay. Naintindihan na gid man sa mga pumuluyo action drive kay naintindihan na gid sa mga kauturan naton kung ano ang ginatawag nga risk, ang ginatawag nga danger or ang pagkakululbaan kung maigo ka sa COVID. Wala labot, of course, wala labot sang dako nga gastuhon mo kung ma-hospital ka, kung mag-severe or critical. Ang pinaka-masakit din ang epekto sa lawas. Sa pinsa kung mag-severe ka, may mga iban kita nga kilala, action bright nga nag-ayo na sa COVID, nakagwa na sa hospital. But ang mga symptoms nga iban wala gid na resolve. May mga ginabatsa gihapon, no? So, amo na mga effects ng COVID. Kaya nabalaan na sa tanan. Nang kalabanan sa aton, may mga kilala, may paryente nga na COVID or nakaagi nga na hospital. Kabalugi kita kung ano ang mga problema nga masugata sa isa ka COVID patient. So, because of that, kabalo man kita nga the only way na maproteksyonan naton lawas is paagi ni sa pagbakuna kag ang vaccines libre, accessible, safe, and efficient, efficacious. But silingon na epektibo siya sa pag-protect sa aton against severe symptoms kag death. Kag makita din subong action bright. Samtang nagadamo ang aton na bakunahan, ganubo ang aton nga cases. Yes, oo. Kag naganubo ang aton COVID death. Ang aton nga COVID death for the month of July is only 28, which is about 30% lang of, no, not 30%, mga 40% ng last month nga mga numero naton. Kag kung tanawon sa action bright, ang aton naging priority sa vaccination, ang mga senior citizens, ang may mga balatian, ang may mga comorbidities nga ginatawag. Butin ngon, may diabetes, may high blood, kung ano pa ang mga masakit, may mga chronic kidney disease. Amo nang ginuna ta, kay sila gini ang pinaka dali makapitan ng sakit nga COVID. Kag amo man ni sila ang madali nga mapatay kung in kaso nga magmasakit sila sa COVID. 98% sang aton nga COVID death either senior citizen or person with comorbidity. So kung mabakunahan kani ini nga sektor, buot silingon, ma-lessen naton ang risk para sa ila. Kag ma-prevent gid naton ang severe COVID at the same time death. Okay. So kitaon sa numero, nag-improve gid ang mga numbers naton. Action bright ang nga ginatingwaan gid sang local government sa Bacolod, city government. Nga mapadasig gid ang aton nga vaccination process, ang aton vaccination program, ginatingwaan ta gid nga mapa-expedite kag pagasigon gid naton para nga ang herd immunity malabutan ta gid at the soonest time possible. Subong nga adlaw gani anyways do kagabi ni nga result subong adlaw nagwa 38 ang Bacolod. Nasunaran ko na pila ka days nga ara lang ta nagahuluhamboy sa 50
60 ma'am, ano, ang cases nato, ano, subong Yes. 38. Yes, nakita 38, 50, 62. Aha. Itong pinakataas sa in the last 2 weeks, 62 lang. Yes, dumayo gid, oo. Kumparar sa nagligad nga 2 weeks ago, Aha. mayara kita nga halos 200, Gani. 168. Triple digits kita. Subong 2 digits sa mga kalabanan, kag lower 2 digits. So, tag-38, medyo gamay-gamay na. We are hoping that the trend will continue kag ang pila na kadlaw nga zero death kita. So, isama na ka dako nga improvement kid. On the other hand, Action Bri, isa nga ginabantayan naton ang development naman sa iba nga mga LGUs. Kadamo subong sang nag-experience ang third wave na or ikatatlo na nga surge. Katulad ng Cebu City, Gani, nga kahapon nga adlaw, nag 300 plus sila, which is their highest single day na number of cases, higher than ang pinakataas nila sa previous na surge. So, amo man ang balantayan, Action Bri, usually kung may gisaka sa ibang lugar after 2 weeks, labot man na sa aton after 2 to 3 weeks. Amo man na ang pattern, no? Do may pattern na kita nga nakita nga magsaka gani ang Metro Manila, magsaka ang Cebu, Davao, dugay-dugay na nagalabot na di sa Western Visayas. So, kagabi sa meeting, sa virtual meeting sang EOC upod kay Mayor Bing, kay Vice Mayor Elfred, ginpapreparar na ni Mayor ang EOC sa possibility nga in kaso because of the new variants, pati magsaka naman, kag mag-surge naman kita, preparado na kita sa mga isolation centers, ang mga gamit, ang mga equipment, ang mga tanan nga tinanglanon. Testing, mga test kits, para sa aton swab testing, ang aton nga mga personnel, kag manpower, para sa aton contact tracing, kag ibang pagit. Okay, balikan ta si City Ad M ang mga kaksyon. Action firing line. Mayo gid ini nga indikasyon sa aton, ano? Nagnubo gid. Gamon galing kay balik-balik. Iya mo, kita mong Cebu nag-down before, but nagbalik na naman. Sa Davao nag-down man ni before, nagbalik naman subong. Ang sa National Capital Region. So kabay pa nga sini nga situation nga nag-die down ang numero sang cases diri sa aton sa Bacolod. Kabay pa nga din naging magbalik kita for the third time, ano? Around mga kaksyon. Action firing line. Balikan ta si Ma'am M. Ang ma'am, balik sa imo na utod kita pasensya again. Hello, ma'am. Dali kita. Hello. Okay, sige ma'am. Ma'am, kundi pila na ta subong ganina bakunahan sa Bacolod, masobra na 100,000 more or less, ma'am, mga pila, ma'am. Labot kita siguro 130,000 sa estimate ko Action Bri. Include ang tubong adlaw. Okay, so kung 130,000 agon malabot ang herd immunity, mga pila gani ma'am gid ang need naton nga bakunahan sa population. Come again, ma'am. Hello, ma'am. Hello. Nadula-dula ba ha? Again. Check the action an. Nautod lot si Ma'am M. Action firing line. Dili na lang taas ta karon, no, magkutonta siya kundi mga 130 na nabakunahan sa Bacolod, second dose kag first dose mga kaksyon. Ang pamangkot pila ganing kinanglan ginaton kay do nalipat na ko kuan kita Bacolod di subong mo. Mga 600,000 kita diri, no? 600,000 kita diri, so kung 70%, we need siguro sang mga 60,000. 60,000, mga 300,000 to 400,000 na. Action firing line. Balikan ta si Ma'am M. Ma'am M, before tinautod ang akon to nga pamangkot, pinang kinanglan nun, tagli, ma'am, nga para malabot ang herd immunity, ma'am, sa Bacolod alone. Ang aton nga target population is 424,000. Okay. 424,000. So kung maka-average kita sa mention mo to nga 20 to 30,000 next week abi kung naga-operate ang tanan nga mga sites, dumadasig-dasig inang amalambot, ma'am, ano? Yes, it is not actually ini siya budlay labuton Action Bri galing kay ang problema talang kung may ara lang kita steady supply sang vaccine. Isa man na galing. Padasig lang nato na malabot ang aton lang subong nga concern kay like today subong ubos naman ang iban nga mga vaccine brands.
may nabilin kita jutay para sa aton nga sa mga second dose naman Action Bri. So perhaps in the next few days hindi naman kita maka first dose sa mga mall. Makadto naman kita sa mga barangays, but ang aton lang ang mga second doses yati hindi na iya ma-postpone. Amo na lang na subong ang aton man gintiganahan sa mga bakuna. Supposedly kung mag-abot tani ang gin-commit sang national government sa aton, and I have shared in my Facebook account Action Bri na no less than our president himself ang nag-order sa vaccine czar, Secretary Galvez, nga kung paano mapadalaan ang Bacolod City sang additional nga vaccines. Hopefully kung makaabot tani ang additional kag mas mataas nga allocation, mas madasig man ang aton nga pag-roll out. Okay, at least may mga kuana, may mga commitment para sa aton diri sa Bacolod. Guro kit-ani lang ho, gasululubra tong gusto magpabakuna abi, padalin nyo na to sang sululubra man nga bakuna. Amo nang paabuton nato ano. Yes, hopefully. Kani. Sige, with that, ma'am, salamat sa information tonight. At least nakadulong naman kita sa panibago nga mga balita sa mga utod ta. Sigurado ko buwas malakat na naman sila sa vaccination center kag magpabakuna ang iban nga nagaduha-duha. Salamat, ma'am. May gabi mabuhay ka, ma'am. God bless. You're welcome. God bless you too. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, mga 130,000 na ang nabakunahan sa Bacolod. So mga 420,000 ang kinanglan nga bakunahan diri, na? Ati kon malabot kag mahambal ito mga 30 ka vaccination sites abi ang maga-operate sa Bacolod mga next week abi, hindi magnubon obo sa 20,000 or 25,000 ang mabakunahan daily mga kaaksyon. Ati kuani ga dasig lang nga malabot ang 400 plus nga mabakunahan sa Bacolod. Action Firing Line. Galing mo nang bakuna subong ginakuan man kimi man no ga utay man sige lang amat-amaton lang ang aton sini ginahandom sa palaabuton makaaksyon. Sigurado kita nga malabot lang ina magkooperar lang kag magululupod kita para sa pagdula kay COVID-19. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action. May gabi lang sa kay Lady Navarrete, salamat gid. Suset Alunan, God bless. Si Francisco Puso Modiraso, Leia Younger Esquivel, Sang Talisay, Paul Spat III, Ronald Visera, Action Bri, monitor lang ko di San Agustin Romblo na. Greet lang asawa ko na si Juliet dira sa East Homes 3. Salamat gid. Everlyn Miranda Araman. Milail Oligo naga-monitor man. Greet niya si Jinky Noel Amar kag Alex Montesa. Si Joy Harabi Bilisario. Good evening Sir Bri. Ginagreet sang advance happy birthday akon manghod nga si Cyrela para buwas live watching Santa Maria Bulacan. Salamat, God bless. Asa. Milail Oligo ginagreet ya ang sige, tapos na. Pilton Lipura sa Pasay. Gregorio Ramon Magracia. Action Bri, palihog ko pamangkot kay Ang kung ma-issue sila number sa vaccination site. Pariyo kagina sa SMX ba na lipat gid ako ay ko makit answer pero sige, thank you sir. Next time. Rex Gutierrez si
pwede walk-in magpa-vaccine. Sa Nagligan pwede, subong bawal na. Everlyn Miranda, ara na si Biyaho, present dayon, isa lang kakolba. Shout out family Miranda, Swarnaba dira sa Palaka Sur. Okay, si Rose Guevara Araman, naga-monitor. Si Miranda sa Kuangili niyo, Dubai. Carmelo Garingo, thank you again. Romy Agsam, good evening. Gismil for Gold Olympics. Ano Gismil? Opo, 10 million guro. Alex Montesa, may gabi. Lalit Pactes, may gabi Sumbray, watching from SG. Maayo lang may FB live ba? Sige, salamat. Thank you, Gid, sa Pontevedra. Maricel Bes Mirande, Araman, naga-monitor. Ben Tanatan sa Canlaon City, may gabi diha. RJ Mira, Kabalo Kakson Bride, joke lang man tua. Ang mga tag kan itip kai. Ito ko naman. Roby Labra Obeso, Barangay RS Villa Carlota. George Gargasiran, Asuncion Lapure, naga-monitor man sa Victoria City. Sherilyn Oro Javier, salamat gid. Jimmy Oliveros Latido. Si Nonoy Castañeda, ga-monitor subong diri sa kampanya. Good PM, as lang ko balang aton diri nga mga traffic lights sa aton diri mga dalanon nga wala ini nagaalandar. Daw may bag-o man din daw kanugon lang, dapat i-utilize ini para mapuslan man bag-o nagkalaguba. Sige. Marites Nadua Lorenzo sa Isabela. Marty Hope Cordova, mga striker pa na ang iban, mahal pa sila sa jeep manukot. Nakagamay man lang na nga sang sang ila arkila, hindi pareha sa mga jeepney. Sak tugig ko na Bray, tricycle laban, utod, no? Jeremy Gayondato Tizon sa Pasay City. Dan de los Santos, salamat gid. Phil Obrido Yogore Tamisen, salamat. Rich Vincent Angor, nagamonitor man upod kay mama niya sa Isabela. Jojel Perfas Silerio, nagamonitor. Rosemary Kabugwason sa La Carlota, Cubay. Mary Hope Cordoba, Action Bray, ang mga tricycle na laban na wala mga prangkisa. Wala permit ang iban guruda. Ana Sinoro, naga-monitor man, thank you gid. Joby Monares, thank you gid. Rochelle Evangelista, good evening Sumbray, monitor lang ko di sa Barangay 14 Dawis. Arno Balboa Lapuos, naga-monitor man. Mayo ang Bacolod kay may hangpon ka parte sa vaccine diri sila'y wala gid bation. Ay gali nga abi mamangkot-mangkot adason nga inadlaw abi sa mga alkalde sa probinsya abi kung kumustahon tang ilang vaccination. Elizabeth Malaka Gamala, good evening Sumbray, please greet Engineer Pantalion Maban on his birthday today o Barangay Inayawan, Kawayan. Thanks a lot, stay safe, God bless and more power. Sige, ma-relax na ko gamay, hindi lang ako maghalinda. Pagbalik ta damo ta balita, 7:45. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patay
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio,
gihapon. Padayon Aksyon Radyo, pakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, pakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Nagapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:56 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ginaendorso ko man sa inyo.
Antes sa report ni Aksyon Marlon Hinovia, mga kaaksyon, gikan Kapitolyo Provincial. Good evening, Aksyon Bray, sa mga training pa lang sang Heidelin Diaz kag nagapangayo bulig or training pa lang sa Heidelin Diaz kag nagapangayo bulig, damo ang nag-bash karon kay nagkuha gold, nagdamo ang nagdayaw. Ati amo gimanang batasan kung isa sang tawo mo. Kung nagaulo umpisa pa lang, hambalon pa na gani nga ina, daw ay ginapasingan tuwan o Brian. Action firing line. Pero kon ara na gani sa pinakataas, kag daw makita nila nga amo na, damo na siya ang mega. Action firing line. Amasang friend ko siya, damo ang mega si Heidelin Diaz sa mga damo nagkilala sa iya. Action Bride diri gani sa may Felisa, tag 20 man ang ila panukot, maskin sobra na ang sakay sa tricycle, wala nagnubo ang ila panukot. Ay naginano ini mga driver nga iniman. Sige lang, padasunante nga adlaw kay palabotan ni kay Councilor Dindo Ramos, mga kaaksyon, ang Committee on Transportation sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Oo, ang inyo dira nga mga presidente man sa mga mga tuda-tudada, mga baktuda, mga huda-hudada, abi i-disiplinaha man ni mga driver nyo, ay maluoy kamo sa mga pasahero. Action firing line. Action Brian, daw kinanto gidya ang sona ni Duterte. Daw pagusto lang siya hambal, ang term niya daw pangkanto gid, wala direksyon gid. Halin sa kay 4001. Action firing line. Good evening, Sumbray. Ako gani, ginalang nagpa-vaccine diri sa La Carlota, 1 dose lang kay Johnson & Johnson. Ang vaccine sa amon, gani sa iban nga taga La Carlota nga wala pa makapavaksin da, si Bernie sa La Carlota. O si Bernie nakapavaksin na, gina-invite niya kamo nga magpabakuna man. Action firing line. Good evening, Sumbray. Diri sa Balasamon, sa Kabankalan, bisan may pasahero nga iban, biente, okay lang to sang nagligad, mantinar na lang nila, yapigado man, labi na gid mga SS ka, sobra naman. Gani man no? Kabay pag monitor sa mga driver sa tricycle, e-bikes, tricycle, dira ko na no pada, abi ibutan nyo na sa lugar ang pagpanukot nyo, maluoy ka mo. Action firing line. Las 7:59 na sa aton sini nga pagpangalagad. This time ko antang balita with Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. Ang balita ni Action Marlon dulong sa aton sang D3 Bayo Dugang nga proteksyon. Capital reports. Action Mar, mayad nga gabi. Pagsumaray, mayong gabi unahon ko lang ang balita. May kantaran sa sining isa sang pinakasikat sa mga konpantog nga tinuga diri sa Pilipinas. Amo si Heidelin Diaz, kapati ang balita ngon sa COVID-19 kung kay sa aksumray na sa pawan na gani. Plus may aragan ang aksumray, iban nga mga tinuga nga schedule gali sang bakuna kontra COVID-19 na lipat kung nagtutok sa balita ngon sa kay Heidelin Diaz. Lingaw sa social media kag daw nagapanumduman nga magkakwatak sa barbel. Ano ba umpisa na siya buwas ha? Dari sa Negros Occidental gali Akson na Bray, likon sa hibalo naton nga mayara gali plano nga itipon la ang programa angot sa weightlifting. Dari sa Negros Occidental ha, kay may mga gamit na gali nga ginbilin dari, hindi ko lang ma-confirm magsumpray kung gindonar sang samahan ng weightlifting ng Pilipinas bla. Ang ating nag-serve na nga presidente mo si former Mayor Monico Pontivilla. Basta hambal ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, ang ining kagamitan sa weightlifting ara dira subong makita sa compound o sa sagwa sa talatapan sa Provincial Disaster Management Program Division dira sa may panaad Action Bray. Ara da subong kay na sa interview daw na mo no manini mo ni ko ganing panaad di bla. Yes, nagistoryahan nice lang ko ni Vice Gov. Vice Gov ni Governor Lacson. Yes, tumpak amo na siguradong ginamuno niya Action na Bray ining gamit nga gin-donate ya kung ginbilin ya, gin-tanyag ya sa provincial government sang Negros Occidental. Ugaling kay Inaction Bray sang butang nada ang weightlifting
equipment, why pa na action bray magdaog niya si Diaz sa Tokyo Olympics. Pero nakilala na ya ang ngalan nga Hidilyn Diaz, nagliliga ng sumbray nga mga sporting events, no? Aran na da, hambal ni Diaz, aran na gani, ginakwata-kwata kung kaysa sa mga taga-diyara mo. O nga, ginaano man, gina-part sang exercise man eh. Kapulo practice man ah. Practice na sumbray ka man ti. Ihambal tanigid man, dari sa Negros Occidental, sino man abing hilig sa amo sa nga kwan man nga hinampang nga ti daw wagi man ang sikat sa Pilipinas. Duay na maigin sa pagtudaksyon Mar mo subong lang gini nga gumawa si Madam Hidilyn Diaz Oo. Yes, ang Negros Occidental ang sobraya gapate sa Diaz nga ti kung boxing niya damo boxador di. Damo tadi may more siya bago mo nang kilala sa aton di. Correct. Ti kun tani ang si Onyok Velasco tani ang sombra ito naka-gold medal man tani ito galing kabos-kabos lang daw ba? Nanti magluwas sa yasa di nga kanakoon. Ang kontraya tag sombraya taas to siya mo. Higante itong kontraya. Oo, ti silver lang to nagkuha niya. No joke lang to kaning paghampang niya mo, no joke lang. Hindi kay damo tong sombraya pati nga siya tani itong madaog mo kay ang nagasiling to nagalantaw malas sa telebisyon mo. Damo higo si Onyok Velasco nga ang kontraya daogaw. Una bla galing kay ang tapungol galit to ni Onyok Velasco ang sombraya. Sa mga judges to, why to makount kay why galit to da kwan? Igo gibalasang solido. No, kung makita mo TV, hindi guro na igo to sa may score Oo. Mana mo nang natabag sombray. Si Onyok Velasco tani galing silver lang siya. Tiyan mo na subong Hidilyn Diaz gold medal na gidya. Lang kay weightlifting, tiambal na Diaz magluwas sa ara nagadaan yang boxing program sang Negros Occidental. Itipong taman. No, ang weightlifting program, pero matabo inaksumbray, matabong pagplastar sila. Kung makabalik diri sa Bacolod, si samahan ng weightlifting na Pilipinas President Monico Puentevilla. Natingalahan ko lang Black Mar diri sa Bacolod kag Negros, ang sports study do wala gid ginatagaan inabalang atensyon, no? May mga naba na tadi nagligad mo iniblang Negros Association, ano to? Amateur Boxing Association do natunaw man tuway na gid gintutukan. Aksumray may ara gani daw lugar nga ginahanasan gidiri sa may area sa shopping bla to di ko magsala no. Abla doon di bla gasaka gani mga prosedur sa aton di sa stasyon. Why gito nagkaladula ng tong ngalan ni Lacson Brian dot nulang kun hindi problema ni sa gobyerno ta kun sa mga tao mismo sa likod sang siningsahe sa kanampang. Hindi kay ang ginatutukan tadi na sunaran ko Action Mar, basketball. Nga kabalo nagikita nga kung basketball hindi kita to ya makatungtong pang internasyonal iya diri kita ya sa one-on-one nga mga hampang nga wala iya sang physical physical to physical bala nga away sa tunga sang ring Black Shon Marhaw amo ning kay Diaz gani man sa single ang player Black Shon batag isa lang playaw ping pong mga do mo na bala nga mga hampang tanibla mga golf abi okay, tag damo anak sombrayas talanta sa Asia Gro. Kon Bacolod non gani ka dira ta sa Manila lang taas ta. Mo na sa hingata po. Amot lang kon ako piho kag sombray. Ako iba ning mahatag nga inspirasyon ni Diaz mo. Correct na. Sa pag tuon man kon bala kapadamo kita sang mga negrense nga magtumarman sa interes sa pagsunod sa sahi sa kinampang. Okay, may physical iyang aspito sa hampang ya. Way kita mahimo Action Mar bisa magkinaano, way di tayo kasarang sila. So diri kita nga makalusot sa gulugagmay lang abi nga hampang pero solido naman iya. Yes, kuan mo kusog ang kapital sa Kusog. Bukti ang sa unang kung balikan tayong story ni Hidilyn Diaz sa unang sombray ang yasa nga operasang bata basta ganito kapanagob na sa mo gani man o kalayo na sa ginalakat ya ginasagop ya balde ng dako nga mayroon ng tubig ti isa nagsombray sang nagatag siya sang sang kuyog walo ka tuig sa nag-umpisa sa Action Mar mo 8 ka tuig imakin mo yan. Oo. Sa edad ko wala katuig. Subong 30 na siya.
Depende Action Bray na kung anong pagplastar sa provincial government with former Mayor Monico Pontevilla. Kag depende na Action Bray kung dugangan nilang weightlifting equipment dara sa bahin sang panaad sa talatapan sang DRRMO. Aton dibing gusto kay mismo mga politiko nga gailinaway abi sa mga proyekto nga kaangay sila doon di na matutukan nga mas ginauna kung paano maka-income bulsa nila blang. Naman subong si Dilin Diaz nga na punsukan sa mga politiko. Halos buwas mapuli siya Action Mar. May welcome heroes naman siya tanan nga mga angkunon nga kantidad ginahulat na to nga i-turnover si Action Mar buwas nga adlaw. Yes, may pasayod na nagahulat siya daw. Ang Milo guro. Milo. Sigurado kita. Milo, Alaskada, ano pa na, mga juices na Action Bar na? Gani man. Ang advice ko lang kay Hidilin, di mapadala sa politiko, base ko talon sa kampanya. Dapat hindi siya mag-upod, gin. Hindi gin. Pangin posli na Inday Hidilin ng imo kwarta nga 35.5 million pesos. Imagine mo na, Yes, so may politiko na nagsumpray sa una nga nagkadto diri sa Negros Occidental nga nag-istorya ko manuman Port Panyaga to Southern Negros presidential election tag sumpray. May isa ka teenager pamatanon nga amo to time pinakasikat lalaking artista. Abi mo kung pilang offer? 1 billion. Grabe, no? Ginadvisean ang bata ng artista, no. Hindi ka. Dara ka lang yapon sa pag-artista kay sige-sige na. Ma-endorse na to sa tani man. Oo. Ting offer, minimum 1 billion. Ayun na what, Action Mar, ang pinakadibuenas nga nagpolitiko pero way magani nagdaog sa pagkasenador. Si former bayan mo na representative attorney ni Rico Minares kay libreng endorsement niya sa inablos niya nga si Angel Locsin. Galing way siya nagdaog, no? Ganiman. Si Angel Locsin nga panukot ni Action Maria tag 20 million malang to 50 million kung gusto ka magpa-endorso sa iya. Oo, kay sikat man ang Sinday Angel. Puwerte. Check tax Sumbray, base pa lang kon hinuon pilot area ang Negros Occidental. Sering pagpasangkad sang weightlifting program kanang una beset taga diri sa aton ang presidente sang weightlifting samahan ng weightlifting na Pilipinas mo. Yes. Di ko man base kung dari bala mag-umpisa sa aton sa Negros Occidental bla. Maghatag man bintaha sa mga weightlifters to be nga negrense. Correct na kay na gani nakachambagi kita nga naka-interview ta sa kay Anay Mayor Congressman Monico Pontevilla nga kagabi. Siya gintong una hakos-hakos kay Diaz Action Bar, no? Hakos nga may ara sang tumbo-tumbo nga baman Nakahibi do. Feeling ko ganito si Monico pa yang nagdaog sa kay Diaz. Gani. Porte tag Sumbray, no? First time nga naperde sa Pilipinas, China, China to ka pang duwa mo? Grabe, no? Pero dugay na isla kayong kwentruhan na nga duwa Ganiman. Ari si Atty. Diaz, Provincial Administrator. Before pa magdaog si second cousin ni Dilin Diaz. Nag-deliver na nato si former Congressman Monico Pontevilla sa mga state of the art nga mga weights, no? Ara na to gin-deliver and then we put it in the area sa aton DRR. Kaya aton mga DRR employees gusto man maghakwat. So ato na to subong, it's being utilized. Gwapo bag-o gid yang set. So with the success of our beloved Hidilin Diaz, we hope to build more careers sa weightlifting. Kaya tagali mag-gold, no? And I always believe, because of the progression Miss Hidilin Diaz in the previous competitions nga doga peaking and she will really make it as a gold medalist. As soon as former Congressman Monico Pontevilla comes back, basi maprogramahan na naton ang weightlifting naton nga program diri sa Negros Occidental. So boxing is one, another is weightlifting where we are showing a lot of promise.
Boss Carlo, sumbray makachempo ta, makatuan ta rin talatopan sa nga DRRM ho, para ma-check ta kung ano kadamo sa mga equipment ho. Mayo gina. Sa weightlifting, kaya medyo layo ang sumbray ang opisina subong sa nga PDMPD, no? Aha. Sang una, sang si Heidelin Diaz nag-umpisa pa lang, daw gid na sa Pax Politico, Oo, daw iyawan sa pangita sponsor, labi na gid pag-intra ito sa Rio Blackshon Mar. Inayawan to siya kapag ita sponsor nga madulong to siya sa lugar nga kalantuan niya. Tawagan ka to sa sumbraya, financial support. Financial support. Kung wala suporta gobyerno, tawag gid ang mga players ta. Gani man, muna sa masamang sumbraya problema naton sa mga international tournament la. Mga players at wala sa Pilipinas, di kulang pagkaon, kulang financial support. Anong iba to obeng ang pagkaon to sa mga kontra nila sumbraya. Hamburger. Tingaton yak sumbrayano lang ng ilasa nga balon arroz caldo. Cup noodles. Pero may itlog naman. Itlog. Kan good sabi. Gani man no. Kaya mo na problema. Easy to open bla do areo. Kandos na yun wala na problema. Pues may tinapal pa eh. May tinapal. Kagang mga sponsor sa mga bayo, tabla ka mga barat pa kung kisa action, marmo puro tigig kaluluoy sa aton. Iman, so kapay pa nga madugangan ng gold medal, para nga makahakiyaw pagkita sa ato sa nga kalo. Ang iban guro nga pangamuyo man nga hindi lang madungagan kay maubos gidang panghatag lang milyon. Kay mo ni pangako lang mo sa tanan nga magdalalaog sa makakuha gold sining Tokyo nga ini, makabaton milyones mo. Ti ulat-ulaton tanibe kung may dugang pagid ni, Base sunlog, base kumiyara pagid, base silang isa, base mga duwa pagid, patatlo. May may duwa ka babae, kag duwa ka lalaki, subo nga nagasaka ang ilang numero action mar sa boxing galing niya, boxing. Nan, kay right after ang sumpray sa pagkakuha mo gold medal ni Edelin, nakatag to inspirasyon sila daw. Sagi nito ka pangamuyo, kag sagi ka bira-bira, imagine mo, 35 million ang nakuha ni Diaz, so tikita manutaya, mabirata diya. Kaniman, manang ila sa nagsumpray pihokit niya kinadumdum. Tawan ko lang, vaccination action na price sa Negros Occidental, gamay pa lang ang porsyento. Gamay pa lang. Ang target ko ni sa Bacolod, to pala target, 420k to Action Mark? For 20,000, 1.4 million niya ang Negros Occidental, no? Grabe, no? So, sa 1.4 million, ara pa lang sa masobra 200,000 ang fully vaccinated. Tapos na ito, first kag second dose. Ang kalabanan sa ila, Sinovac kag ining Pfizer. So, gamay na nga porsyento ang bal ni Atty. Diaz. Pero, kung matapos ang sumbray ni bakuna, ang Johnson & Johnson o kung Janssen vaccines, ang target ng sumbray maubos ang 70,000 doses mo. Yung Johnson & Johnson, antes matapos ang subong mula sa Hulyo, so automatic fully vaccinated na siya. Madugang ng 70,000 sa saling 200,000 action bray. May nag-chat sa aton ni Gina, I'm sorry to say, taga Silay, sa Silay ko no, dawa ito kuno gagiho mayong vaccination, basi wala ni klambot sa ila? Depende na sila action bray nga LGU da. Basi kung why sila nag-request ang Johnson & Johnson. Bot lang siguro kay explicar ta kagina kay Madam Imang, may nagapalabot sa mga information sa may ang Bacolod kay wala untat ang vaccination sa amon di sila do kalinong diha kadto ka muguros barangay nyo daay. Okay, diri pa action bray halin sa provincial government nga cold room ang mga bakuna nga gina-deliver sa mga LGUs. Pang LGUs, once ko maubos, request, padalaan. Ubos, request, padalaan. Muna sa proseso. Parang hindi magalapanos Correct. May aragay ba nagsumbray nga hindi ma-utilize 100% la. Kay depende na sa resulta sa interview sa pagkabakunahan mo. So may ara agsumbray nga may nabi ang nagligad gani kahapon gani ho. Ang ginpadala nga 2,644 vials sa sumbray sang vials ang Johnson & Johnson sa mga LGUs ang na-utilize sa sumbray 47%. Now may nabilin pa nga 161 vials nga waay maturok o kung waay mga bakuna. Pero hindi taran nga mga LGUs ang napadalaan sa ring Johnson & Johnson. May arak sumbray gihapon diya nga sige-sige gihapon ang bakuna gamit iban nga sahi sa bakuna. Ining Johnson & Johnson hasta ini sa
July 30, no? Kaya naman maupos aksyon na Bray. Para lang ni sa mga senior citizens, no? Okay. Amo ng pag-design sa provincial government, kinatagan nila sang prioridad ang mga tigulang senior citizens para nga hindi na mag-alak balik-balik para sa second dose. One shot lang. One shot lang, kadto sa vaccination site, vaccination center, pagkatapos turok, o kinapuli, dito na mapahuway sila sa balay. Ang boss nga adlaw, July 28, maumpisa action Bray na bakuna E4 kategory. Ay amo ning gamiton na amo ning bakuna nga ginbakal sa probinsya nga nagabot dibla 2,900 doses. So gamiton na action Bray boss, wala sa 2,900. 700 lang na ka-doses ang gamiton. No, sa E4 category, mga frontline workers ini sila halin sa power sector, halin sa central, mga ano ini action Bray, mga industriya ko na kumbuyahan nga may papel sa pagpadalagan sa ekonomiya sa Negros Occidental. So, basta mampisa ang pagpangbakuna. Yari sa Torre Diaz, Agot Sri. Kiti nga aton kinahanglan gid nga target is about 1.4 million, no? So ari pa lang ta sa mga 200,000 siguro with Pfizer finishing and then Johnson & Johnson. Amo ning Johnson & Johnson nga kinahanglan ta matapos kay 70,000 di siya ka doses mo. So fully vaccinated na ang pag-consider sa ila once makuha nilang isa ka jab, magpa-improve gini sa aton nga statistic. So hasta subong ang aton gina-cater pa lang ang second dose ang Pfizer diri sa residences. By tomorrow, may ara kita AstraZeneca. Amo na ning aton nga mga frontliners nga pang-vaccinate ta. Iyan isang province. So ang initial nga 700 nga AstraZeneca nga ginbakal sa province, ipang-inject ka na ni sa A4 category. So mostly mga major industries ta ang nagapadlagan sa ekonomiya sa Negros Occidental unahon ta. Kalay sa palayag ni Atty. Diaz, August, the first week o second week, may maabot naman 4,000 doses AstraZeneca pagyapon sa ginbakal sa probinsya. Wow. Ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiruboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat sa balita, Aksyon Marlon. Hinabiya dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang proteksyon. Kon way nagdaog si Heidelin Diaz mga ka-aksyon, duway matalopangda ng aton sining sports nga dapat part ini sa aton sining panggobyerno, no? Diri sa Pungsod, Pilipinas. Action Firing Line. Wagid ko kaysa matutukan na, imagine mo na kung kaysa kabataan ta makadtobi sa mga hinampang abi sa piyak nga probinsya, ahay, bisan sa mga sapatos, do hindi gid matagaan sponsor, hindi gid magastuhan, kung isang sapatos gubaon. Action Firing Line. Bisan ng salakyan kag padulungan nga area way na organized kaluluoy ti amo na nga do hindi gid mag kwan sustiner ang aton sini nga mga players kiti gutom, kulang sa pag-aruga, dapat amo ning tagaan gid atensyon sang gobyerno ta ang sportsman ho. Action Firing Line. Sa gilan ta butang sa aton sini karatula sa mga kwan balaksyon sa mga basketbulan, be in sports, not in drugs. Action Firing Line. Tigaling ina pangalan lang, way man ginahimo gid nga tutukan ang sports. Kay kung tutukan gid nga may nagahandol na di sa aton, kadamo sa mga potensyal nga mga players dali sa kwana sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Firing Line. Balikan ta na blabos, mangita kita sa mga tawo nga sportsman dis Bacolod kag Negros nga makatudlo sa aton gobyerno nga makabuli gid angot sini mga kaksyon. Action Firing Line. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Daligid lang, las 8:21, may isa kita ka balita gikan dito sa norte nga bahinsang probinsya. We have Aksyon Roger Guti Makaksyon. Ano ini isa ka otoridad nga gindakop sa kaso iya nga pagpanghimuloso? Action Firing Line. Ara sa aton sining linya Aksyon Roger Guti, mayong gabi. Yes, Aksyon Bay, sa kamay sini ka balita Aksyon Bay sa ila mga sini kita mga Aksyon Bay kahapon mo, mga malapit-lapit sa lasingkot sa hapon, medyo masyado ka tensionado, kadubulabog sa bahin sa
Don Salvador Dos, Barangay Tinampaan, Tinisilal, tapos ng kapulisan dito sa Ciudad San Cadiz. Opo ng Women's and Child Protection Desk, nag-responder dito. Ginaristar, ini ang isa ka police action by. Nga aside ini sa Highway Patrol Group. Bali, ini siya, chief na siya sang SPJ dari sa may Ciudad San Cadiz. Siguro kung sa Kopkid sang Bilog na Norte. Ini si Police Staff Sergeant Pilar Judes. Amo ini ang gindakop sinigila mga hapon sa mga katapos sa kapulisan sa direktiba man nga mandoogin papanaog ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Ang Women's and Children Protection Desk mismo amo ang nagpadulong man action bayan sa area. Kanin pagkakop kini sa kay Police Staff Sergeant Willard Judes y Doloritos, 47 años de edad, presidente ng Palisang Silay City, pero aside siya dire sa nasiling sa Highway Patrol Group. Ang biktima dire sa Bray, 12 anyos, ini kag bata, ini sa iyang alid siya live-in partner. At siya sining live-in partner, di isama na sila ka balay. Amo ni ang iya siniya nga bata sa iya live partner bali manak niya be. Amo ni siyang 12 anyos amo ni ang biktima sa pagpanghimros as alid. So, again pinalo man kay na sa medical examination. Why not mabdan gid ang Women's and Children Protection Desk may gin responderan man to nga may ara man nga isa ka 13 anyos ka na wala man makapauli din nagpupod naman to patapos kasi na imuan gid man nila sa investigasyon ini. So si Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar ato na interview may kantanan ka sini nga kaso action by ari ang pagbayag sa hepe sang Cadiz City PNP. Yes sir, no, sa ngayon ko under investigation at meron kaming investigahan na ang ating WCPD na isang rape case na kung saan is minor yung victim. At yun nga po, ang ating pangunahing suspect ay isang police, si Police Staff Sergeant Willard Judes na miyembro ng Highway Patrol Group natin dito sa Negros Occidental. Ano yung pangyayari sir at yung sa investigasyon po ninyo? Ayon po dun sa sa investigasyon, no? Itong si Sergeant Judes meron siyang kalibing partner dito sa Don Salvador Dos for 3 years. At meron itong anak na minor, 12 years old, na babae. At accordingly, dun sa victim, pinasok niya sa kwarto at pinasok ang hinawakan ng maselang bahagi ng kawan ng bata. At paligaw ito, nakita ng marinig ng nanay at bigla nga ako nag-report dito para tungkol dun sa insidente. So, ginawa naman ng police natin immediate response na doon na abutan niyo sa lugar. Opo sir, no, andun pa yung ating suspect dun sa area at palis na siya. Nung kinausap namin maayos naman po sumama dito sa police station at pinandakan po namin ng investigation. Ano naman sir yung pinamedical na yung bata sir? Kamusta naman yung resulta ng medical examination? Ako sir, no, yun, according din sa result ng medical legal exam, positive po na may pumasok din sa hari ng bata. Pero hindi po malinaw kung ano ang pumasok na bagay ba o hari nung suspect natin yung pumasok doon. Pero sa ngayon, sir, mayroon ng statement, magulang, yung live partner, at saka yung bata na kuna na ng WCPD natin. Nga sir, no, patuloy pa rin naman ang investigation at yun nga, kinukuhanan pa ng statement yung ating biktima at saka yung magulang ng biktima at hindi pa natatapos. Hintayin po natin paano mag-resulta no. At sa result ng investigation action by actually decidido magpasaka kaso ang Mag-Iloy o kung labi na ginagitikan na action by ini ang Iloy batok na sila kay sa live partner niya si Police Staff Sergeant Willard Judes. Sa ina, nakatuan natin si Police Staff Sergeant Willard Judes sa Selda sa ginistorya man siya, kaya ko basi kumayara man siya bala, gusto man niya nga ipahayag, pero sa iya nga hindi na siya magpahayag, pero sila niya bilang daw nagastag ka man nga may kurusang bata, hindi niya ginaagda niya mga bata, o galing kay
amo na no ang bata ko na maila ka panugit sa sigit na o sa mamaya. Kaya mo to daw na misinterpret. Kaya mo na ang yaya pagbayan pero siling ko siya kani ibutan ko sa record bala kay record ko yung ginambal. Pero siya nga hindi na lang siya kuno kay ulasod nila lang kung ano kita ang masaktuhan sa bininga kaso. Ginatinguan niya man nga malumpayan ang Iloy para nga hindi na siya pagpasakaan sa kaso pero sa aton kay na nga interview kasi mapasaka ang kaso sa pasakay police lieutenant colonel Rakenisar ang Iloy batok sa tinigyali with partner. Ate, kay, ano ni warrant of arrest ni, no? Hindi. Di warrant of arrest sa action by, no? Hot pursuit, immediate response at katulisan pa. So meaning, bago lang gini, tabo action Roger, bago lang gini. Ini lang gini hapon, action by, no? Ini hapon na tabo. Ang namin ko, bago na tabo, ang pag-angga-angga ito sa bata, sinigid lamang ini nga mga inadlaw lang kahapon, abi, kinamanhat operation eh. Hindi, bali ang pag-anggaga yan ako ito siyempre daw, perme yan ginay mo, pero bata ko na maidlas. Pero sa ina, amo to yan reklamo, nati gin, kanya na, gin mulistahan niya ng bata, nakatulog sa bata, nati nagapanugin sa Iloy. Actually, ano to no, may kita dito nga may pilas sa kinatawo sa bata mo. Okay, duga niya na ginaangga-angga, sinilang nagreklamo, kagin patigayon, gilayon ang manhunt operation. Amo ng istorya dira. Correct, no. Immediate nga pag-response sa kapulisan gilayon. Kaya may mga report na attempt to na malagyaw si Police Staff Sergeant William Yunes, pero pamakot na doon si Lieutenant Colonel Rakenisar sila niya, hindi naman, sumama naman siya na matiwasay. Okay. Amo na klaro. Kaya sa Cebu, sa sulod sa Silda, actually, ang iya nga mga armas kin surrender yaman, kaara na karon sa kahit Police Major Florindo, ang ila nga head pala, sa nga highway patrol, ari di Cebu, galing kay daw, di pa man sila makatag statement kay sa police man kung investigasyon. Nakatula sila diya para nga kwaon ang mga kagamitan ni Staff Sergeant Yunes, nga ginisyo sa iya sa highway patrol group. Basi, guro ko ni, process mada sila, no, kay kinanglan, islan, gina sa dayon action na Roger mo. Kaya mo gindi kasi siyempre pagkamot sila daw namo ko sigara na yung patrol group sila, no? Kaya mo na, kanamo man mga siling nato galing kasi hawi patrol group pagkaraan ako siya kanamo kasi isyo. Kaya niya ang kabudlay pag ina-isyo ko sa siling kita pag-amo na nga kaso action by. Pero kasi pagmana, pati man sa similar units malugpayan ito nila. Kinainit na ni kuno siya sila naka-adlaw. Tatlo na katuwing nila pag-upon. Daw nainit lang siya kaya daw ginadunaan. Diyan kuno nga may babayi siya. Na daw ginamit ng bata. Okay. Dito yan na depensa sa korte. Bantayan niya sa korte ito. Ako pag-election right. So, parte mo na ba ng report? Ito na, Karaman Development Area, pabantali sa police station. Torteron ko ba siya sa interview sa ila siningahead sa highway patrol group. Direkta din sa ako ng tanan, una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Guten, report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Amo na yung budlay gid, baw. Sige, din tani matag komento dire kiti i-process pa ni kuno nga dangtan sining nasambit iya nga kaso mga kakson. Aksyon Firing Line. Ang nga bahin sa aton sining nga pagpangalagad dulong sa aton Action Dale Salazar gikan sa syudad sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This news sa sipunang
May gabi lang sa kay Raymond Halandoni, salamat gid ano. Neo Season, may gabi Aksumbray, kon may Manny Pacman, may Mayor C. Diaz, may Congressman sa Diagid ni. Toto Benje Jimenez, salamat gid ano. Si Dailin Sagal, good evening Aksumbrayan, Action Bride, dira bala sa May Plaza, nga CR, ginasirhan na nila temprano how magamit ka CR dito kaya sa CR sang lalaki kay tungod sirado na nga temprano pa, salamat Aksumbray. Okay, sige, ipa-check ta na be. Riaglo Ornaldi Midje sa Hong Kong, salamat. Si Sir Dennis, yes sir, correct kay biskan sa MPBL damo gintuya taga Bacolod kag taga Negros nga gapamira kulang lang gid taya bituod sa tutok mo. Kon sa mga atleta lang hindi man magpaulihi kita nga mga taga Negros. Kita mo ang MPBL gani ang sponsor tiya sardinas nga hindi taga Bacolod, hindi man taga Negros, nga may-ari man tadi sang mga damo nga produkto nga pwede suportahan sang gobyerno lokal kag mga negosyante. Waay sardinas nga yato sang iban nga lugar ti Bacolod sardines. May sardinas diyaw. Di bla? Si John Amula, base Aksumbray, be in sports while in drugs. Pwede man. Hambal ni Dennis. Siya ningas kugon kon baga Sir Bray. Good evening. Munang mga ningas kugon labay-labay lang. Milchorita Ferrer, may gabi. Merle Gonzaga, good evening Sumbray. Monitor kami diri sa Amon sa Barangay Alihis. God bless, stay safe. Bobot Santa Ana, paano kag san-o ang iya ka mga OFW man? Ano ni pwede ang OFW kon bakuna ginakuan ka mo, priority ka mo. Kadto ka mo bala sa inyo nga mga kapitanes da. Kung dire ka sa Bacolod kadto sa EOC kag sa kapitan nyo da. Marilo Kahile, good evening Sumbrayan, watching live from Barangay 1-A Manapla. Raydan Velasco, good evening Sumbray, monitor from Barangay Handumanan. Si Rochelle Fulgencio Susana, good evening Sumbray, monitor lang kami diri Barangay Pandanon DSB. Tamiyaw lang family Baryoga kag family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Lino Palek Araman from Centroplex, pakigrit lang Palek family sa Pandanon DSB. Salamat gid, damo taga DSB diho. RJ Flores Lara, wala gid budget ang mga Olympic players ta. Husto na. Dira mo na ipanghatag man ang nila gali tag pila ka milyon kay Diaso, pero dapat buliligan man ang iban. Toto Balulot Araman, Lilia Taton, nagamonitor sa Gardenville, stay safe lang tanan. Alfredo Albucar, Malakaman Jr. Aksubrayan, may gabi mangkot ko tani kung pwede mabakunahan ang mga may maintenance sa epilepsy. Madamo gid nga salamat. Pwede gina sir, nami gid pamangkuton ta na sir ang doktor gid. Dala-ala nyo sa vaccination center kag pwede gani sir nga kadto ka sir sa barangay kung diin ka padayon ang vaccination mo, mangkot kato anay kung pwede mabakunahan. Kay gina-test na sir mo, antes bakunahan, gina-test na sila kung pwede sila bakunahan. Alex Montesa, may gabi man sa ilan ni Noel Amar, Mr. Bilal Uligo, Ma'am Jean Oysisir, kag Ma'am Christine Minies, Villalubos. Georgian Honsay, si Manong Georgian, Aksumbray, sports abi, may politika pa, palapit sa luwag yapon, bata bala ni Ma'am, to kwaon, kay dako ila donate nga daan. Kung isang sports, sinutundi ka balo, kung damo kwarta mo tong sportahan. Ay nako. Michael John Season, good evening Sumbrayan, happy listening to all AFC members from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Thank you. Okay, Ana Sinuro, Rofino Era Gabino sa Handumanan. Mallorca Agnes Bilyetes, good evening Sumbray, Patamiyaw man family Orsabia, kag family Mallorca sa Masbati, watching from Marilao, Bulacan. Thank you, God bless. Virgil Pinda, nagamonitor man sa Celine Homes. Upod mga anak, greet lang Bibing Baylon, kaadlawan niya gid subong happy birthday sa iya sa Purok Paho. Salamat ha, and God bless you and your family. Sumbray, salamat. Homa Lumina, Jeremy Gayon Dato T-Season or Tizon,
God bless you and take care always. Great ko tanan nga taga Hinigaran, especially taga Barangay Kambaog, Sitio Bao. Salamat. Okay, sige. Joby Monares, may gabi. Rochelle Evangelista, monitor ko di Subong Barangay 14. Si Arno Balbua Lapuos Araman, Akson Brian Mayo ang Bacolod. Amo ni siya ang sa Silay way kuno bation to. Reagan Mansha, watching live sa Progreso Takuling, Sir Brian. Salamat gid. Si Olit Diffie, si Rolf Ice. Yung gabi Akson Brian, watching from Vista Alegre. Tamyaw ko lang asawa ko, gapamati kami nga to. Wow, salamat gid sa inyo, sir. Thank you gid. Phoebe Jane Patinal Kayaw, yung gabi Akson Brian, pag-greet Kayaw family dira sa araw do, especially sa akon ba nga si Mr. Hill Kayaw. Salamat watching from Kuwait. Bao kadayo ba? Ben Buds Araman. Good evening, Akson Brian. Importante mamam. Kung mga tanda ganyan sa mga listeners ko bla mo. Dennis Richard, kag damo kita diya mga players nga makuha kag mga talented. Akson Brian, kibot ko gani nga nagbakulod Master Sardines nagligad. Amo tambal ko gina nga may-ari man tadi sang aton kung gusto ho, may mga milling companies kita di nga dalag ko. May-ari kita di sang mga politiko ganyan nga dalag ko. Kag Bacolod Negros pwede ka combine no? Ka merge galing kay do labo mga kon sino ya ID sa aton per TV mga puro tan. Julia Gules Recto naga-monitor man, salamat gid. Edita Aliste, salamat gid. Julia Gules, nabasa ko na. Raymond Halandoni, thank you, good. Mama Da RC, hello, Day. Iberlinda Miranda. Madam Vanessa Mayo, naga-monitor man. Amba niya, good AM, Akson Brian, mayo gid ang left weights diri sa Amon, sa Amerika. May mga amuan ina diri kung sino ang pinaka-strong pataas-taas ang score na kung pila imo madala bala. Monitor lang from USA, Minnesota. Amo na problema di sa atong Pilipinas suporta. Jose Heherson ng Pinighonyo, good evening Akson Brian from Stonehaven. Thank you, good. Si Madam Julia naga-monitor sa La Carlota, Villa Caridad. Thank you, good. Si Randel Casipe, Akson Brian, good evening, watching from Cavite, pakigreet lang mga Migaya si Desiree Jokal sa Barangay Mansilingan. Reagan Mansha. Okay, nabasa ko na. Nami magbasa ko ng inyo nga mga mga padala, may mga komento, bla makayo man kita no. Si Liza Joy Ilon Amoroso Araman, naga-monitor, no? Oo. Pilton Lipura, Akson Brian, taga diin si Gracia, halin ako sa Tagaytay nga Balandra. Ang mukha ilabi ako, taga Tagaytay si Gracia. Do hindi ko kilala, sir mo? Sige. Okay. Balik lang, ma-relax ko para may puwersa ko karon pagbalik kag sa aton nga programa, ha? Las 8:40. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, sa
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:44 na mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Kinendorso na, may isa pag ko ka batch action names, no? Nga nabilin. Oo. Duwa gali. Kagang 5 minutes, ano? Aksyon Firing Line. Sige, panamyaw. Si Action Del, balang alang. Action Del, pasensya gid ha. Hindi ko na hungod. May balita, abis norte ito nga sumulod no? Pwerte man to. Good AM, Action Bry, ang sona to para sa kayuhan sa isa ka palangga niya na agency. Kami yan na nurses kag mga utod ta na maestra kag iban pa na labor sector wala gid siya ga care sa amon. Ahay. Damo gani naghambal nga healthcare naton daway gid matalupangdan masyado gid. Good evening, Sum Brian. Monitor lang ko di sa radyo. Anje Castillo, Banga, Totong 1, Barangay Felisa, Vivo. Away na nila. Bot kilin, no? Kamahal gyapon sang plite di sa Banwa sang Kawayan. Bisan pag gusto na sila pang pick up pasahero, thank you gid. Amo gigaling istorya tanan sa plitihayo sa bilog nga Negros kag Bacolod galing ni. Action Firing Line. Dapat i-check na ni sa aton nga mga committee on transportation yung dra nga mga konsihales kag alkalde nyo da. Kung sa diin man nga mga lugar di nga may amos ni nga kaangay, di na ni hustong obra sa mga driver naton mga kaksyon. Action Firing Line. Untatin nyo na maluoy kamos ko galingon yung plakadlo, ibalik gina sa inyong katuntuhon nila.
Action Bray, good evening. Love ko ang Action Radio. Bata pa ako, DY Easy. Alay man ni AC ning nabutang. DY Easy, guro ma'am, no? Ang ginapamatian ko subong sa 66 ako. Action Radio gid ako. Yolanda Pasamanti. Bao salamat gid ma'am. Amo nang matudtuon gid nga loyalty blas ang isa ka tawo sa radyo. Sumbray dire gani sa Pilisa, tag 20 man ang ila panukot, maskin sobra na ang sakay sa tricycle, wala pagnubo ang ila panukot. Ay nako naman. Bilog ni Slagli, ay nako naman nga mga tao ngayon. Sige, balikan kong iban karon las 8:47 na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Si Alfredo Alcubar, Malakaman Jr. Aksubray, maayong gabi. Mamangkot ko tani kung pwede bakunahan ang may maintenance sa epilepsy. Madamo, gid nga salamat. Okay na, namuno ko ni. Pwede ka kapamangkot, alida sir, sa barangay, gid. Di ko kasabat, no? Kag kundi may vaccination, pwede kito ka pangabay, mamangkot sa mga tao nga may ideya sila, no? Hindi ko makasabat, gid sila, sir. Oo, salamat, gid sir, ha? Las 8:48. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Patayon Action Radio, bakulog sa luto sa imo. Patayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Patayon Action Radio. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. So naman sa inyo mga ka-aksyon, ang
Tatay Edgar, defensor dira sa may barangay Felisa na naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad upod sa sini nga mga kabataan man ano. Action firing line. Salamat gid si Tita Kwano Ida Riosora kag si Nanay Linda kag Tito Ide dira sa Morsha naga-monitor man. Action firing line. Salamat gidra sa inyong pag-monitor. May nag-text diri sa aton nga ginag-greet niya kunong iya sini nga nobya nga si Mariel sa Barangay Bata. Action firing line. Oy, gina-endorso taman sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D. May gabi lang kay Zalde Riston, naga-monitor si Melvin Solidarios Abdo, no? Erwin Disendario of London, naga-monitor man si Shirley Pahis sang New York. Salamat gid, no? Sige. Salamat ang iban daw, di ko na gid malabot. Si Antonio Bironio, salamat sa pag-monitor. Tamiyaw lang batch 78 Bata National High School, ano? Sige, si Sir Erwin Tristiza Araman naga-monitor. Why na kita oras maka-aksyon? Firing line. Ini sa aksyon Brian more din nagapasalamat gid magilibati kita buwas sa mangyapong istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.